Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ng India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halit tugas ang COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Nga ini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagikugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen.
Ang oras 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 4:33 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuoy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sa tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga mga kuturan nga matag palamati. Sa 16 ka Banwanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 ka barangay sa Syudad sang Rojas. Sa mga kalagad naton sa mga kaiping nga probinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaclan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalabot man kita sa pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad dira sa may Tudor Orsanas Trade Center sa may Burgos sa Dipapa. Sa mga pampubliko nga merkado diri sa probinsya sang Capiz, maayong hapon sa aton tanan-tanan. Sayara sa ilang tagsa ka mga panimalay, nagapulo pamahaw, pulo manday. Nagapulo pamati, nagapulo patawhay. Ban nagapulo panghita sa nga kararuton. Ayong hapon sa inyo dira tanan-tanan. Sa mga kalagad naton nga overseas Filipinos nga padayon nga suporta ka nagatutok diri sa aton nga pagpangalagad, maayong hapon. Sa tanan-tanan nga kaalagad naton, sa kutob malabutan sini nga atong pagwaragwag subong hapon diri sa Kasak Special Coverage. Isa ka may daiton kag puno sang paglaom sa gihapon nga kapunanon sa aton tanan-tanan. Sa mga nagasaulog silang kadlawan, happy birthday! Sa mga nagasaulog silang anniversary, sana all. Happy anniversary, happy mansary, happy daysary, kag kung ano pa nga sari-sari ang yung ginasaulog subong mga kaalagad. Kabay pa no nga mangin mabinungahon ang aton nga pagsaulog no aton nga selebrasyon kag kabay pa no nga yara kita sa maayo nga kahimtangan. Sa gihapon nagapamati kamo sa emergency broadcast ang 88.1 Kadar FM pinaagi sa pagdumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center sa pangalan sa aton station broadcast team sa aton nga overall chairman His Eminence Joseph Cardinal Advincula, sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Ranflor, aton nga program manager Father Francisco Casada Jr., sa pangalan sa aton station manager Reverend Father John Dave Ibalya, aton nga mga technical director alagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja, partner technical alagad Maria Jean Lorene Balgos. Mangingkaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Ini sa alagad Real de la Rosa. Optin nyo kita ba madiri sa aton nga pagpangalagad sa Kasak Special Coverage para sa biyernes nga edisyon Hunyo 11, 2021. Lasig lang sang panahon, no? Next week, tunga naman ng mga inadlaw sang bulan, tapos Hulyo na dayon. Wow! Parte ba? Sa mga kalagad naton nga may luyag, no? Ipalabot ng impormasyon o panawagan ka mo na or mga panamyaw ninyo, i-comment lang sa aton comment section sa Facebook Live or i-text no? Sa aton nga hotline number sa 0907-621-6650. Mayroon nga po nanay sa kay Sir Benedicto Aquilio, sa kay Alagad Liza Generale, nga nagtutok diri sa aton nga pagpangalagad, sa kay Ma'am Tessie Bichayda Bulkirin. Mayong hapon, salamat gid no sa pag-upo diri sa aton nga pagpangalagad. Sa tanan-tanan salamat gid sa inyo nga pagsuporta.
Ano bala mga balantayan nga balita nga aton karon pagatagaan sang nagakaygo nga pagtamod diri sa aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa mga balantayan nga balita, subong hapon diri sa Kasak Special Coverage, balita lokal, food security program sang syudad nagapadayon samtang 21,974 ka pisnon nakabaton na sang bakuna. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita regional, pagpasaka sang quarantine classification sa syudad sang Iloilo ginakonsiderar ni Mayor Treñas. Samtang balita national, mas haluga ang general community quarantine sa National Capital Region, posible suno kay Secretary Roque. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Dugang nga balita lokal, seniors nga kumpleto na sa bakuna batik sa COVID-19 mahimo na nga makaguwa sa puluyan sa GCQ kag MGCQ areas. Samtang balita sa Caritas sa mga Pilipino, kinganyat sang opisyal sang CBCP nga magpabakuna na batok sa COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Amayad to banwa mga balita nga aton karon pagatagaan sang nagakayo nga pagtamod diri sa aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Apang bago ina aton na kaon ang lakat sang panahon sa DOST Pag-asa. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sandig mga kalagad sa pinakauli nga datos sang DOST Pag-asa, ang monsoon trough ang nagapekto sa bilog nga pungsod. Sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, kag Mimaropa, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pagulan-ulan, pagpanagub kag pagpagilat, tugay ni sang trough sang monsoon. May posibilidad sang pagbaha, landslides kag sa tion sang mabunok nga pagulan-ulan. Ban nga porsyon sang pungsod Pilipinas, nakitna ang Western Visayas, sumuma ng probinsya sang Capiz at maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan. May malaka nga ulan-ulan, pagpanagub kag pagpagilat. Lugar sa gihapon sang trough sang monsoon. May posibilidad sang pagbaha kag landslides, ilabi na sa tion sa mabunok nga pag-ulan-ulan. Sa forecast wind coastal water conditions sa Pag-asa, ang bilog nga Pilipinas maka-eksperyensya sang makanay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin from southwest to southeast. Samtang coastal water makanay tubtub kasarangan ang balod 0.6 to 2.1 meters. Maximum temperature naton sa buong adlaw 33.2 degrees Celsius ala 1:05 kaina sa ngapon. Minimum temperature 24.4 degrees Celsius ala 5:10 kaina sa aga. Sunrise buwas nga adlaw alas 5:26 sa aga. Sunset alas 6:25 karon sa gabi. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Lito naman kita banwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita. Natoy karon sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan, subong man diri sa pungsod Pilipinas, Western Visayas kag sa probinsya sang Capiz. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sandig mga kalagad sa pinakauling datos nagikan sa Worldometers, ang bilog nga kalibutan mayara na sang kabugusan nga 175,639,577 kamang kumpirmado nga kaso nga nabalhag sa nagkatuhay nga mga pungsod. Sa manasambit nga numero 3,789,362 diri ang mga nagtaliwan, samtang 159,192,642 ang mga nag-ayo. Samtang diri naman sa pungsod Pilipinas, sandig sa pinakaling nga datos sang Department of Health Philippines, may dugang nga 6,686 kamang kumpirmado nga kaso nga nabalag subong nga adlaw. Samtang 3,190 diri ang 3,190 naman ang mga nag-ayo kag 196 ang mga nagtaliwan. Sa karon ang pungsod Pilipinas may kabugusan na nga numero kung kumpirmado nga kaso ng COVID-19 nagalabot sa 1,300,349. Sa porsyento sa mga aktibo nga kaso nga nabugusan sang 4.7%, kung kabugusan nga 61,345. Porsyento sa mga nag-ayo 93.6% o kon 1,216,497.
Porsyento sa mga nagtaliwan 1.73%. O kung kabugusan nga 22,507. Samtang sa Western Visayas, sandig sa pinakuling nga datos sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development, may dugang nga 828 ka mga kumpirmado nga kaso kahapon nga adlaw. Sa din ang total confirmed cases naglabot na sa 53,400 sa mga kaprobinsyahanan diri sa Western Visayas. Ang maaktibo nga kaso yara sa 10,050. Samtang sa disposisyon sa maktibong kaso, ang symptomatic yara 62.31%, mild 33.16%, moderate 2.06%, severe 2.40%, critical 0.07%. Samtang sa probinsya sa Capiz, sanding sa pinakuling nga datos ng Capiz Provincial Health Office, may 55 ka mga kumpirmado nga kaso nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa din ang maktibong nga kaso yara na sa 680. Ang total confirmed cases nga nabalag sa probinsya sa Capiz, yara na mga kalagad sa 3,348. Sa diwat ang aktibo, 680 kung 20.32%. Mga nag-ayo, 2,506 kung 74.87%. Mga nagtaliwan, 162 kung 4.84%. Dari sa syudad sang Rojas, sandig sa pinakauling nga datos sang city government, Subong City Health Office, may dugang no nga 13 kahapon nga adlaw. Sa diin ang kabugusan nga kaso naglapot na sa 1,654. 386 diri ang aktibo nga kaso, 1,195 ang mga nag-ayo, kag 73 ang mga nagtaliwan mga kaalagad. Special coverage. Kasak Special coverage. Ang kaundan sa aton nga mga gimpanglinyada nga mga balita aton nga pagapanumbalikan matapos ang pila ka importante nga pahibalo. Standby. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong lugar.
Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuloy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang oras 88.1 Kader FM Philippine Standard Time, alas 4:49 diri sa aton nga pangalagad sa Kasak Special Coverage. Sa gihapon kaupon ninyo alagad Real de la Rosa, mayong hapon anay sa kay ng Josie Baco Billones, no, nga nagaupo diri sa aton nga pangalagad. Kag sa tanan-tanan, no, mayong hapon gate kay Sir Jesse Munahan, kay Sir Nan Solano Claveria, nga may utang pa kita nga 30 to, no. Kay Sir Roberto Marasigan, kay Maria Cheska Balgo. So mayong hapon sa inyo tanan-tanan. Diretso na kita mga kalagad sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sang 88.1 Kader FM News Team diri sa aton nga pagpangalagad sa Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa labing unang nga balita lokal, food security program sang syudad nagapadayon. Yara sa line number 4 si alagad Liza Generale. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagapadayon sa karon ang pagpanagtag sang bugas sa mga pumuluyo sang syudad sang Rojas nga kabahin sang food security program sang gobyerno lokal sa tion sang pandemya. Kahapon nga adlaw, 1051 ka mga pumuluyo sa barangay Simbagwan ang natigayon nga makabaton sang 30 ka kilo sang bugas nga kabahin sang bulanan nga ayuda sang gobyerno para sa mga labing kubos nga pamilya nga naapektuhan sining pandemya. Suno sa isa ka residente sang nasambit nga barangay, makabig nga grasya para sa iya nga makabaton sang libre nga bugas gikan sa gobyerno sang syudad kag mangindako ini nga bulig agud makatipid sa ila bulanan man nga budget sa panimalay. Sa nagligad lamang nga adlaw, 610 ka mga pumuluyo sang barangay Humagikhik ang nakabaton sang kasubo nga bulig sa diin ginpasalamatan sa mga ini ang pagpanikasog sang gobyerno sang syudad sa pagpamuno ni Rojas City Mayor Ronnie Darivas. Bangod mismo ang grasya na ang nagapalapit sa ila sa tion nga hindi sila basta lamang nga makaguha sa ila puluyan. Sa nahibaluan, Abril 15 sang ginlunsar ang nasambit nga inisyatibo bilang isa sa mga regular nga programa sang syudad sa sulod sa isa ka tuig. Sa diin ang mga kubos nga pamilya sarang magbaton sang 120 tanan ka kilo sang bugas nga makapiyan-piyan sa ila gasto kag pag-antos sa tunga sining ginapangatubang nga pandemya. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si Liza Generale, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamong salamat alagad Liza Generale sa gidulong report diri sa aton nga pagpangalagad, no. Salamat gid sa gobyerno sa syudad kay natagan, no, kagayunan nga makabaton sining bulig, no, nga aton nga makuturan labi na ang mga pamilya nga naghikawos gid, no, sining tion sang pandemya. Sa dugang naton nga balita, 21,934 ka mga kapisnon nakabaton na sang bakuna. Para sa pagatag kaundan sa nga balita, yara sa line number 4 si alagad Elamer Bartolay. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Naglabot na sa 21,974 ka mga pumuluyo sang probinsya sang Capiz ang natigayon nga mahatagan sang bakuna gikan sa 545,494 ka mga individual nga gina-target sang probinsya. Sandig sa pinakaulihi nga datos sang Capiz Provincial Health Office, 4% pagid lamang sa kabilugan nga target ang natigayon nga mabakunahan sumugod nag-umpisa ini sang nagligad nga mga binulan. Sa mga nasambit nga numero, 21,974 diri ang nakabaton sang first dose sang bakuna, kag 10,178 pa lamang ang nakakompleto kung nakabaton na sang ikaduhang nga dose sang bakuna. Sandig sa kabugusan nga datos, 2,510 ang nabakunan sang first dose gikan sa mga pampublikong ospital, kag 1,567 diri ang nakabaton na sang second dose. Samtang, 1,541 naman ang nakabaton sa first dose sa mga pribadong ospital, sa diin 1,488 na ang nakakumpleto sang bakuna. Kung basihan naman ang numero sa mga nagpabakuna sa tag sa local government unit,
17,913 diri ang nakabato na sang first dose, kag 9,622 naman ang nakakumpleto o kung nakabato na sang ikaduhang nga dose sang COVID-19 vaccine. Kaangot sini, hugot sa karon ang panawagan sang gobyerno probinsyal pinaagi sa nasambit nga opisina nga gilayon nga makigangot sa barangay para makabaton sang libre nga bakuna, bangod manginda ko sini nga kontribusyon sa pagpahaganhagan sang kaso sang makatalagam kag makamalatay nga balatian dala sang coronavirus disease. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, ini si Elmer Bartolay, 88.1 Kader FM. Kasa Special Coverage. Kasa Special Madamong salamat alagad Elmer Bartolay sa gidulong report diri sa aton nga pangalagad, no. So panawagan sa gihapon sa tanan nga sa kutob wala pa, no, makapalista kung wala pa makapabakuna, nga magpalista na, no, sa aton nga barangay o kung sa inyo nga mga BHWs o kung BHERTS sa aton nga munisipyo, no, kay isa ini sa mga maayo karon kag dako nga kontribusyon sa tunga sining ginapangatubang naton nga pandemya, no. Kung makabaton kita sang kumpleto, no, nga doses sang bakuna, mas dako, no, ang tsansa nga hindi kita, no, malapnan sining virus kag mahimo man, no, malabot nato ng herd immunity nga sa diin mahimo na kita, no, makabalik hindi man tuod sa normal pero at least sa new normal naton nga ginatawag mga kalagad. Sa dugang naton nga balita, pagpasaka sang quarantine classification sa syudad sang Iloilo ginakonsiderar ni Mayor Treñas. Para sa pagkatakaundan sa nga balita, yara sa line number 3 si alagad John Kenneth Fabregar. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Nadala sa karon nga maghiwat sang paghinunanon si Mayor Jerry Treñas, kaupo ng mga opisyal sang local hospitals, Department of Health Region 6, Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth kag Iloilo City COVID team. May kaangtanan ini sa napadayon nga pagtimbuok sang kaso sa makamalatay nga balatian dala sang COVID-19 sa syudad sang Iloilo. Isa sa luyag igakonsiderar sang alkalde ang mga posible nga pagpasaka sang quarantine classification sa diin ang syudad sa karon ang yara sa MACQ o kon Modified Enhanced Community Quarantine apang kung mahatagan sang ligwa, mahimo nga pasakaon ng level sa pinakamataas na classification nga amo ang ECQ o kung Enhanced Community Quarantine. Isa sa mga rason nga nakitaan na mo ang padayon nga pagtaas ang kaso sa sulod sang isa ka adlaw sa diin wala ini naganubo sa isa ka gatos nga mga panibago nga kaso. Naghihinyo naman si Treñas ang bulig kay Health Secretary Francisco Duque III sang mga RT-PCR testing kits sa personal protective equipment para sa ilang molecular laboratory. Kasunod sang pag-apilar sang dugang nga mga frontliners para sa health and quarantine facility, subong man ang dugang nga COVID-19 vaccines. Bilang sabat sa hinyo sang alkalde sang DOH 6, gilayon nga nag-empleyo sang 38 ka mga nurses, samtang ang talatapan sang gobyerno kasubong sang Bureau of Fire Protection 6, Philippine Coast Guard 6, Police Regional Office 6, kag 3rd Infantry Division o kon 3ID sang Philippine Army ang nagpang-deploy na sa ila uniform personnel sa mga ospital sa syudad. Alagad mo sa pagtuo kapag serbisyo, John Kenneth Fabregar, 88.1 Kader FM. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Maramong gisalamat alagad John Kenneth Fabregar sa ginulong report diri sa aton nga pangalagad. So sunog gani no kay COVID-19 focal person Dr. Roland J. Fortuna malin sa ligligad nga semana. Mayara na mga kalagad sang 6 ka mga nurses halin sa BFP6 nga nakadeploy sa Metro Iloilo Hospital kag Medical Center samtang anuman ka nurses halin sa PCG6 ang yara naman sa Medical City Iloilo kag 8 halin sa 3ID ang nakadeploy sa Western Visayas Medical Center. Dugang pa sini ang magadugay ang mga personal tubtub nga kinahanglan o kung ginakinahanglan ini sa mga ospital. Samtang sa dugang nga balita, mas haluga nga GCQ sa National Capital Region posible suno kay Secretary Roque. Para sa pagkakaundan sa balita, yara sa line number 3 sa alagad Maria Jean Lorene Balgos. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga may posibilidad nga panubuan ang quarantine classification sa NCR Plus kasunod sang maayo nga sitwasyon kag naganubo nga hospital care utilization. Sunod diri nga mas nagaayo kag nagatawhay na hospital care utilization tungod ang kapabilin sa gihapon sa 50% ang ICU beds nga isa sa mga importante nga factor para sa escalation. Kung numero naman ang pagabasehan nagapadayon na ang pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa NCR Plus, rason nga may posibilidad nga
nga hindi na pag-ibdalo sa Modified General Community Quarantine kundi sa ordinaryo nga GCQ na lamang. Sa karon ng NCR Plus, ang ginalakipan sang Metro Manila, Rizal, Bulacan, Cavite, kag Laguna nga nagapabilin sa idalom sang General Community Quarantine apang may restriction sa gihapon tubtob sa Hunyo 15, 2021. Kaupod mo sa pagtuo kag pagserbisyo ni si Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Maraming salamat alagad Maria Jean Lorin Balgos sa ginulong report sa aton nga pangalagad, no? So isa ini sa mga nakita mga kalagad nga rason sang interagency task force, no, nga kun magpadayon pagid ang maayon, no, nga sitwasyon kun ang pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa NCR Plus may mo, no, nga mas mapahaluga pagid ang quarantine status dito sa nasambitan nga mga areas. Sa dugang nato nga balita, seniors nga kompleto na sa bakuna batok sa COVID-19 may mo na nga makagawa sa idalom sa General Community Quarantine kag Modified General Community Quarantine areas. Para sa pagkatagkaunan sa balita, yara sa line number 5 sa alagad Apple Queen Labrador. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Mahimo na nga pahanugutan nga makagawa sa tagsa kapulian ang mga senior citizens nga nagapang-idaron sa 65 pataas sa tunga sa nagapadayon nga pandemya dala sang COVID-19 basta nakakompleto lamang sang 2 ka dose sang bakuna. Ini ang ginkasugdan sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ukon IATF-EID suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque. Sa nasamit nga sesyon, pagapahanugutan lamang nga magawa ang mga ini para sa essential travels tungod mataas sa gihapon ng risgo sa mga senior citizens. Sa diin kinahanglan sa mga ini nga magdala sang duly issued vaccination card kag magsunod sa minimum health protocols. Sunod naman kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa isa ka media forum sa Hunyo 16 pa gilayon nga pagapahanugutan sang gobyerno ang nasambit nga lihok sandig sa gintalana nga giya sang IATF. Epektibo lamang ang nasambit nga mando sang IATF sa mga lugar nga may haluga nga General Community Quarantine ukon GCQ kag Modified General Community Quarantine ukon MJCQ. Nagapanawagan sa karon ang nasambit nga ahensya sa mga senior citizens nga hasta subong wala pa mabakunahan nga magpalista na sa barangay ukon munisipyo agud maeksperiensyahan man sa mga ini ang incentive nga pwede makaguha, maka-ehersisyo sa guha, makag-istorya sa mga kasubong nga senior citizens nga fully vaccinated man. Kaupod nyo sa pag-alagad kag pagserbisyo ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Manamong salamat alagad Apple Queen Labrador sa ginulong report sa aton nga pangalagad, no. So kabay pa sa aton nga mga senior citizens dira, kaunta ni no nga oportunidad nga makapabakuna kita aguti, no. Hindi na kita magsagad reklamo kung nga man wala kita ginapagawa. Although nga matagan kita, no, mapanugutan kita nga makagawa kung naka fully tawag sini nakabatong kita sang vaccine mga kaalagad, no, duwa ka dose ti kun makuha naton itanan, hatagan kita sang chance nga makagawa pero dapat magsunod gihapon sa mga minimum public health protocols, masuksok face mask, face shield. Pero ang mayo dira, no, pwede kita makikistorya sa aton ng mga kapwa kon ka subong nga senior citizens nga fully vaccinated naman. So ina mga incentive malang na, no, suno sa Department of Health nga kun pananglit nga mayara ako nakakuha kita sang 2 ka doses sang bakuna. Di amo ning aton nga mabaton o kung ma-experiensyahan. Sa dugang naton nga balita mga Pilipino, ginaganyat sang opisyal sang CBCP nga magpabakuna batok sa COVID-19. Para sa paghatag kaundan sa nga balita, nagapanumbalik sining report sa alagad Apple Queen Labrador. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Ginganyat ni Bayumbong Nueva Vizcaya Bishop Jose Elmer Mangalino ang mga pumuluyo nga magpabakuna na batok sa coronavirus disease.
Si Bishop Mangalinaw nga amo man ang Vice Chairman sang Catholic Bishops Conference of the Philippines Permanent Committee on Public Affairs, ang nakakompleto na sang duha ka dose sang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine sining Hunyo 9, 2021 gid lamang. Sunod sa obispo magluwas sa wala inisang nabatsyagan nga side effects matapos nga mabakunahan, nagdulot inisang kalipay kag kasiguraduhan bangod mayara na inisang proteksyon batok sa COVID-19. Samtang, nagpasalamat naman sa Diyos si Bishop Mangalinaw bangod manubo ang numero sa mga positibo nga kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Nueva Vizcaya kag Quirino. Ginpahayag sang obispo nga mahimo bunga ini sang malimpyo kag matalunsay nga palibot nga nagadulot sang preska nga hangin para sa mga residente nga makabulig agud mapahagan-hagan ang paglaptas sang virus sa duha ka mga probinsya. Una na nga ginpahayag na CBCP President Davao Archbishop Romulo Valles ang pagkapreparado sa mga obispo sa pungsod na magpabakuna agud mag-angkon sang pagsalig ang mga pumuluyo sa vaccine campaign sang gobyerno. Kaupod nyo sa pag-alagad kag pagserbisyo, ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Maraming salamat Alagad Apple Queen Labrador sa ginunong report diri sa aton nga pangalagad. Amoy adto banwa ang kaundan sa aton nga balita sa Kasak Special Coverage para sa Biyernes nga edisyon, June 11, 2021. May nga pon sa kay Ma'am Jason Antoinette Arsenas Barakia nga nagaupo diri sa aton nga pangalagad. May nga pon man no, sa aton nga mga kaalagad nga nagtutok pinaagi sa radyo. Sa kay Sir Hernan Solano Claveria, may nga po na paano niya ko na makuha ang iyang premyo. I-message lang diri sa amon, sir. Imo nga cellphone number para maludan naton insigida. Kay Alagad Maria Lorraine Balgos, so may nga po man kay Sir Jesse Munahan. Salamat gid no sa inyo tanan-tanan nga pag-upo diri sa aton nga palatuntunan. Wala kita tiyempo diri sa aton nga pangalagad sa karon edisyon sa Kasak Special Coverage. Sa pangalan ng Saturn Station Broadcast Team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Joseph Cardinal Advincula. Sa aton nga Managing kag Social Action Director, Reverend Father Mark Renflor. Aton nga Program Manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa aton Station Manager, Reverend Father John Dave Vibalia. Sa aton nga mga Technical Director, Alagad Bingming Wego kag Engineer RJ Borja. Partner Technical, Alagad Maria Jean Lorraine Balgos kag Alagad Ian Dapolaza. Nanging kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Ini naman sa Alagad Real de la Rosa nga nagasiling importante kung gamay ka o kunda ko. Basta sa masakit ikaw gid lamang mapailayo kag basta yung pagtuo hantop gid sa makaako. Mayong hapon kag God bless Pilipinas. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag Alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4